Sa number 2, Sugar Regulatory Administration o kun SRA nagpasalig nga magapagwa sila sang sugar order nga nagapamato o nag-regulate sa mga artificial sweeteners. Isa ini sa gitpatigayon nga House o kun ini sa gitpatigayon nga House Committee on Agriculture and Food hearing sang Miyerkules nga adlaw. Ginsiling ni 5th District Representative Emilio Dino Yulo nga kadamuon o kun ang kadamuon sang mga varieties ng artificial sweeteners nga yara sa market sa karon ang hindi lamang high fructose corn syrup kag mga premix kundi mas nagadamo na gid. Sunod sa iya ang mga sweeteners kaangay sang sucralose, aspartame kag saccharin ang dapat ma-regulate bangod ang mga local farmers ang apektado sa kada pagsulod sini nga mga produkto sa pungsod. Gayun patigayon ng hearing para mapamatian ang concern sa mga nagkanilain nga sektor kag mga ahensya. Ginsiling ni 3rd District Representative Javier Miguel Benitez nga ang masunod nga hearing ang magalakip sang traders, importers kag industry partners sunod sa iya ang missing sa inisyal nga mga talakayan. Sunod kay Benitez, ang rekomendasyon sa committee ang malakip sa report sini kag sarang magamit sa paghimo sang layi kung aktuhan sa House of Representatives kag Senado. Lapad na itang nagdamo na gid, no? May mga HK, may mga sucralose, mga aspartame, no? May mga magic sugar nga nagasulod. Nang wala pa nalabot, no, sa mga other sugars like mga maple syrup and the like. So kinanglano na gid i-regulate, no, kay kung hindi kada sulod din na di duga pareho lang, no, nga pagkonsumo na naton ang Filipino farmer among kaluluoy, no. So at least now may commitment ang SRA to issue a corresponding sugar order specific sa apat no nga gin-mention naton nga kay no. So we hope that it can come out soonest para at least, no, may pagsugod. But ang gusto ko batian pa man is from our importers as well, from our industry partners, para gid mabalaan kung is it too much for our productivity, too much for industry demand that ang local consumption naton are already being eaten sa atong local market. Amo nang kinahanglan gid naton mabatian. So at the first hearing, okay lang. I think it went well in a sense na nabatian natin tanan. May mga recommendations sa naka-back and forth ang aton nga mga representatives. But again, it does not end here.